Tatlo kamagutod, arestado sa drug bypass operation. Masobray sa kamilyon niya balor sa ginapatian Cebu na kumpiskar. Nakumpiskar ang masobray sa kamilyon nga balor sa ginapatian Cebu sa Joint Drug Bypass Operation sa City Drug Enforcement Unit kag Regional Drug Enforcement Unit 6 sa Zone 3 Barangay Lanitaro hapon sa Marso 19, 2025. Ang main target na si alias Mary 42 anyos, alias Remeli 37 anyos, kag alias Andy 39 anyos lon sa residente sa nasamit ka lugar. Sa kay Paris Captain Ryan Christ Inot, ang hepe sang CDU, nabaklan si Mary sang isa ka plastic sa ginapatian Cebu gamit ang 12,000 pesos ka bypass money. Na-recover pagid ang 17 ka mga plastic sa ginapatihan illegal nga droga. Ginagabugat sang 150 gramos kag may market value nga 1,020,000 pesos. Payag pa ni Captain Inot, si Andy ang upod ni Mary sa pagbaligya sa droga. Samtang nagpamalabag naman si Remeli sa pag-aresto sa pulis, rason nga siya ang ginaresto. Duwa kasi man na ang monitoring sa pulis sa ila. Tob-tob na dakpan kag nahibaluan bilog nga Iloilo City ang ilang pagbaligya. Kag sa Bacolod City naman nagakuha sa supply samtang ginakabig naman sila nga high value individual. Si Mary ang managbaligya sang frozen foods kag anay na preso sang 2016 tungod sa illegal nga droga kag 2019 naman nakagwa kag base sa iya ID ginaligar siya ang isa ka leader sang uswag sa barangay Taytay Zone Tuaro. Patigayon tani kay naka-receive kita sang information halin sa aton informant nga ari si alias JJ kag ang iya utod nga si Toto no. Ga-engage sa illegal activity dito sa Barangay Lanitaro. Kag mga ka-K5, bukas naman ang istasyon sa K5 News FM Iloilo agon niya makapahayag ang uswag. Samtang ang tatlo kamagutod yara na sa kustodiya sa kapulisan, samtang si kag si Toto ang nataran ang kapaskahan sang kaso sa paglapas ng Republic Act 9165 o ng Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Samtang si Indaya nagapakatuman naman sa kaso sang obstruction of justice. Balita nagikan sa Distrito Sangaro. Ako naman si K5, Aaron De Foyo para sa Kampiyon na Balita, Serbisyo Publiko kang Kalingawan sa Iloilo, number 1 na kita, K5 News FM. Ang ining balita ang ginadulong sa inyo sang DTX Coffee Mix. Himo sa natural nga sangka pareho sang amarkuso, chia seeds, sugared cane extract powder. DTX Coffee Mix. Nakakapi ka na, naka-detox ka pa. DTX Coffee Mix. Mabakal sa mga butika. Ang ining balita ang ginadulong sa inyo sang DTX Coffee Mix. Himo sa natural nga sangka pareho sang amarkuso, chia seeds, sugared cane extract powder. DTX Coffee Mix. Nakakapi ka na, naka-detox ka pa. DTX Coffee Mix. Mabakal sa mga butika.